Sa number 2, tag-iya sang talyer patay sa isa na naman ka shooting incident sa Bacolod kagab-i. 24 ka empty shells sang 45 caliber pistol na-recover. May report si Romeo Subaldo. Pasulod na kuntani sa iya nga talyer si Jose Eduardo Buot sang gintiro sa makapila ka beses sang wala pa makilal-an nga gunman sa Camunsil Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod City, pasado alas 6 sang kagab-i. Si Buot ang nakadalagan pa, pero bangod sang igo sang bala sa dughan kag likod, napatay sia. Suno sa hepe sang Bacolod City Police Station 4 nga si Major Richie Gohi, nagpalagyo ang suspek sakay sa auto. Right after sa linupok, nagsilip si tatay. Kag nakita iya may auto kuno nga nagpa-left turn da right after sa pagkatapos sa linupok. Hindi iya lang ma-determine kung ano klase auto to, kung ano color. Nabuli na lang gid nakita iya paliko pawala. More or less pila ka, no, ka gunman involved? Hindi ta pa gid ma-determine, no, kung pila. Kay ti, kung salakyan ginagamit, more than two, kay may driver na isa mo. Okay. So, posible ginhulat na gid nga daan ang biktima, sir, sa mga suspect sa Siguro kay according di sa upod diya sa, kay ang compound ni duha na din kaarkila. May mga tinawo da sa sulod, sarado ng gate, ginpark iya motor, kay abrihan niya tani sa yabi. So, amo to way siguro kaabri kay ti, amo na to ginpalupkan na siya. So, Suno pa sa kay Gohi, sa ila pakigsugilanon sa pamilya sang biktima, wala man siya nakamuno nga may kontra siya o kon may nagapamahog sa iya. Wala man siya nagaintra sa iligal nga droga. According sa amay daw, way man, hindi man siya involved sa drugs. Okay. Kontra iya man ang mga droga. And then, according sa iya, wala man kamuno ang iya bata kung may death threat sa iya bata, no? Way man ka-share sa iya, according sa iya. Kag wala man kuno kontra. Isa sa mga ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa kay Buot amo nga may kaangtanan sa iya nga trabaho. Magluwas nga nagapanag-iya sang talyer, nagatrabaho man siya sa insurance company. May nakuha nga 24 tanan ka mga empty shells sang 45 caliber pistol sa crime scene. Siya ang ika-17 na nga biktima sang pagpaniro sa Bacolod humalin sang bulan sang Hunyo.